Pasko ang mga evacuees naton sa halit ni Bagyo Odette no sang tinagdan sa nga Disyembre 24 nga nagsualaw kag Disyembre 25 no nagpaskwa sa bahin sa mga evacuation centers no so dako man ang posibilidad kagansansa nga ti kung nagpaskwa sila kuan sa magasugata man sila sa bagong tuig sa mga evacuation centers. Naman yung istorya sa likod sa paglaslas ni Bagyo Odette. Of course, no, karon man may naka-scheduled man kita nga interview. No, so din makabanan sa bahin sang aton sa alkalde sang Banwa sa Casiliana nga isa man sa mga halitan ni Bagyo Odette. No, Mayor Mayla ni Cor Magilimutan, Mayor Maymay, no, para nga matsekta ang pila ka mga pila ka obserbasyon dito karon sa Banwa sang La Casiliana. Ang mga relief operations subong ang mga politiko nagapakarira no sa pagpanghatag sa mga relief operations sa mga nalita ni Bagyo Odette. Ti inyo gid man na responsibilidad kay inyo gid man na trabaho luwas sa inyo trabaho dako gid na responsibilidad jud kapag panghatag sa mga bulig sa marapektuhan ni Bagyo Odette. Samtang may ari man kita karon segment no, dire naman kita sa New Year around the world. No, liton kita makamal dito sa bahin sang Pungsod, Italia. Maturo karon partikularmente sa Roma. Sir Jeff Benya sa Lagos may kopod naton dire sa aton sa Riga Pagpalagan. Report makaron ni Bombo Gracelyn Lobaton, 8 ka mga rebelding New People's Army nagasungka iya makabanan dito sa bahin sang Banwa sang Isabela. Kagati ini may konfirmasyon na diri kag payag aton siring Brigade Commander sa 303 Brigade nga si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ti ang mga mahatag programa diri balik sang gobyerno sa mga rebelde matapos kini sila nag-solo render. Sige, muna kapugasan nga mga pagbabalita naton diri sa aton sa Riga Pagpalagan at man sa aton sa Riga Palatuntunan, linglingon tamana. COVID-19 cases subong adlaw wala nagampag sa 318. Ang death toll sa Bagyo Odette nagdagata sa 388. Samtang kaso man sa COVID-19 diri sa may bahin sa Western Visayas. No, check naman na karon yung makabaran sa ato sa ring Region 6 no sa DOH Regional Office. No nga ko sa diri yung makabaran no gipahayag nga ang kaso tati kahapon no nubo na gid. Ang aton nga kaso bakulo naka-record lang sang duha no ka mga kaso ti I hope subong yung makabaran posibilidad nga ti basi kuan na lang ma-record tadi no zero. Maging zero case na lang kita yung makabaran sa bahin sang COVID-19. Di ko lang taon naton, no? So, ti nagamata-mata yung mga jutay, no? Ang mga kaso naton. So, produkto sang sang pag-operar, no? Sang aton sa ring mga kauturan, no? With regards sa bahin sang siring mga measures, manaton nga ginapalagayon sa subong iyang tinion. 15 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 diri sa aton sa Riga Pagpalagan sa Palatuntunan Zona Libre. Sa aton man sa ring mga kauturan the same time no sa aton sa ring mga kabombo no real na no ang aton sa ring mapabugal no sa mga taga paramati naton kag sa aton nga mga kauturan. So liwat naman nga napamatud-an sang Bombo Radio Philippines ang dekalidad sa ring mga programa. Matapos nga panibag-o naman ini nga nagpanghakot sang prestiyoso nga pasidungog sa bago na natapos nga 43rd Catholic Mass Media Awards o kon CMMA. Apat ka mga major awards kag duha ka mga pinasahi nga mga citations no ang nadaog sa Bombo Radio Philippines ini bilang pagkinala sa pagpabilin sa network sa mas mataas nga standard sa mga programa sa no sa pihak sang pandemya nga nagapamusdok o kung nagpamusdok sa bugos nga kalibutan. Ang handom sang management sa Bombo Radio Philippines nga mapataas ang kalidad sa mga programa sini sa isa ka pamaagi sa pag-apresyar sa batag paramati kag tumaranaw sini rason nga ang inyo number 1 radio network in the country ang fully digitalized na. Samtang ang iban ang era sa industriya nga nagapabilin sa gihapon sa ginatawag nga teleradyo mode
Ang Bombo Radio Philippines madala kamo bisan diin nga parte sa kalibutan bangod sa Near TV digital platform sa sini. Ang ini nga pinaka pagpanikasog sang Bombo Radio Philippines ginkilala sang Catholic Mass Media Awards matapos nga nagdaog ang mga programa sa ni kag nagapanguna sa iban nga mga big players sa radyo, print, advertising, television kag subong man film. So sa aton sa ring nga bakot at same time sa aton sa ring nga mga kabombo. So amo ni ka pinasahi iya makabanan no ang bombo kag ti amo ni sa ang pinaka makabig ta pinakataas nga standard no sa Bombo Radio Philippines sa aton man sa ni nga mga kautora at same time sa aton nga mga kabombo. So yaring mamasunod nga mga programa sa Bombo Radio Philippines sa ginkilala kaginatagan sa pasilingog sa bago natapos nga awards night sang 43rd Catholic Mass Media Awards sa aton sa ring mga kauturan. No? So kalakip na ng Bombo Radio Bacolod ang inyo sa ring paboritong istasyon. Ang best news feature no, sa dimaka ba nakuha sang Bombo Radio Iloilo. No? Ang public service program, best public service program nakuha sang Bombo Radio Tugigaraw. Ang best news program nakuha no, sa Star FM Baguio kang best entertainment program nakuha sang Star FM Bacolod. Ato sa ring assist station diri sa Bacolod kag samtang ginatagan man sang special citation sa masunod nga mga programa, best counseling program sang Bombo Radio Bacolod hosted by Bombo Jazz de Jesus Madrigal aka Miss Jazz. Best counseling program special citations kita. No, sa diba kabaka ang best news feature ang Star FM Manila. Di kay mo na, no, ka award prestiyosong award no sa Catholic Mass Media Award. So para sa ibalo sang tanan ang Catholic Mass Media Award sa nabase sang nagabase o kung nabase sa Makur vows no sa gin promote sang founder sini nagtaliwan anay Manila Archbishop Jaime Cardinal Sin. Agin tungkod ini sa tong tuig 1978. Sa liwat ginahalad sang Bombo Radio Philippines ang dabaton sa ring prebag-o naman nga mga awards o kon pagkinala sa tanan nga matag paramati kag tumalan-aw wala nagakataka sa pagsuporta sa mga programa kag promo sini nga amo naman ang nagaserbi bilang inspirasyon agod nga mapasanyog pagid kag mapabilin ang dekalidad nga mga programa kag serbisyo. No, so sa aton sa ring mga same time sa aton sa ring mga kabombo ti ining kadalagan no sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. No, ini halad namon balik sa inyo. Halad namon ini balik sa inyo sa parayon sa dito makabanan nga pagsalig, no? Kag syempre pagiging loyal diri sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. So ini nga kadalagan naton tindi tani makuha kon wala ang aton nga mga listeners. Mamuukod naton sa ring nga matag paramati sang Bombo Radio Philippines. So again, congratulations sa aton tanan-tanan sa kadalagaan sa 43rd Catholic Mass Media Awards no? Sa aton sa ring mga kauturan nga ko sa din ang Bombo Radio Philippines ang naghakot awards naman. 20 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 diri sa aton sa ring pagparagad diri sa aton sa ring paratuntunan. Inyo na nabatan naton sa ring mga headlines no sa ring makabanan sa aton sa ring paratuntunan no damo nagapamangkot sa iban bala no kung bala ti ano may bagyok tasbong no so wala sang bagyo wala man sang low pressure area. Nalipat ako sang term no pero ini tugas sang kuan bala no sang tipon-tipon no sa mga panganod sa kalangitan ta kag pagtupa sang mga madamol nga ulan man no sa pila man naton sa mga lugar. So ti wala kita subong bagyo wala kita sa low pressure area. Ti amo na dala ni hangin amihan sa gapon. Pero ang pag-asa nagsiling at ti posibleng magkuan no kuan pag kita mag-experience pag kita sang mas matugnaw nga panahon o kon klima sa masunod nga minadaw patapos sa ining tuig 2022 hasta sa bulan sa Enero tuig 2021 kag hasta sa bulan sa Enero 2022. Sige, yun nabatan nato sa ring nga headlines pabalik naton no tutok kita sa detalye sa aton sa ring nga mga balita diri sa aton sa ring nga pagpalagad pagkatapos kita magsari. Standby. Bombo Radio To all Star Nation
and Kabombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bago nga tuig 2022. Way kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig nga may pagsalig. Trust and confidence tungod kay ining aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios. Sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa siningugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man magigugma sa isa kag isa. Kag ang pagigugma sa isa kag isa aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church. Na ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis na kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabombo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan nga kabombo naton. Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Dari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15. Sige, pabalik na rin sa aton sa Riga Pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Di ba sa ato sa ring palatuntunan, no? Ato ginanamin ko gali kay na, no? Ang ining nagluntad nga mapag-ulan bla kay gina sa aga mga sanag naman, no? From sa alas 6 sang aga nagtupa ang ulan dra sa nababaw nga porsyon sang syudad, no? Ang nabukid porsyon sa syudad sa Granada nga area, no? So tiabi ko mo tayo hasta maghapon. Ini because gali sang share line o kon ining cold front. Pero hangin amihan kita subong, no? So wala sang bagyo, wala man sang low pressure area, no? Ang cold front kay epekto sa west pack kag ti ining activity nakitaan wala sang significant disturbance in the next 3 days. Para katugnawon ma-experiencehan inato, no? Basta bulan sa Disyembre kag siyempre padung ta sa bulan sang Enero. Thank you, good Sir Ben. Meron matidra kay Sir Ben Ketson, no? Kag ti siyempre, no? Belated Merry Christmas na lang sa inyo dira, no? Sir Ben Matson, I mean, no? I'm sorry, Ben Machon, no? So and family, no? Ding mo sir, lihis ko mo sir, no? Takuling sa mesyudad isang Bacolod, no? Kag ti belated Merry Christmas kag advance Happy New Year. Sige, check tayo si Bombo Ansidol Surian anong status, no? Sang ato sa ring kolektor sang basura diri sa baybayin niya sang syudad sa Bacolod, no? Ang ining IPM naton, no? Diri sa mga kauturanta, at the same time sa bahin sang
ato sa iya nga mga kabombo. No, so nagagwa karon niya makabay nga siyempre no may extension man diri nga aton sa kolektor sa nga basura no diri sa may bahin sa nga syudad sa Bacolod. Ini base man sa pahaginan ni Vice Mayor Elcid Familiaran, ang chairman sa Solid Waste Management Board no sa syudad sa Bacolod. Chairman o member no pero ang Committee on Laws and Ordinances Councilor Dindo Ramos may pahayag diri about sa sining extension no. So pwede ka mo da maka tag mensahe sa aton sining mga kauturanda sa live naton sa Facebook no kung ano ang assessment nyo sa IPM regard sa ila sa nga performance. So si Bomboan si Rosaria sa piya kaninya ako sa sining report. Bomboan, may gabi please come in. Reklamo sa Development Corporation. Ini ang resulta sa gidpatawag nga public hearing sang Committee on Laws and Ordinances Chairman, Councilor Dindo Ramos, before pa man ini bombopons nga naaprobahan sang SP ang 4 months nga extension kay manti kinanglanon marugtapos na ang tuig, so kinanglan to pave the way or butang balon agud maghatag ligwa time para sa bidding sa masunod nga kontraktor. So syempre hindi man pwede nga wala sang kolektor, bombopon sang garbage collector. So kinahanglanon amo man gid kasami ang ginahimo no, kinahanglanon ang pag-extend sang kontrata sang IPM Construction and Development Corporation. According kay Councilor Dindo Ramos, tigin naman na nila, ginpalabot naman na nila, particular na nga kontraktor, nga may mga reklamo. Siyempre, bumbupons, hindi nila ma-perfect, no? Like may mga subdivisions, or maski sa diin, bumbupons, mga kabarangayan, mga purok, no? Kasi may mga reklamo, nga way kakakolektas ng basura. So, amo na sa gihapon ng ila sining mabatian. That is why, sa end, iya bumbupons, no? Sang chairman, sang Committee on Laws and Ordinances, si Councilor Dindo Ramos, hambal niya, mas gina-encourage niya this time nga damo ang mag-participate sa bidding para nga syempre kung damo may participate di ba competitive bidding base pa man nga may makahatag sa iban pagidra mahatagan opportunity ng iban nga maging lowest calculated bid, responsive bid, bombopon sila naman ang mahatagan tsansa nga maging kolektor no sa nga aton iyang basura driya sa may syudad sa Bacolod. So amo ina ang pagpahayag sa aton sa Bombo Radio ni Councilor Dindo Ramos sa Bombo Pons na hanungod sining feedback no sa IPM Construction and Development Corporation. No pamatian ta bara Bombo Pons kay man again hambal ng ganin naton may 4 months sining approval no sa ila sining extension. So ang 4 months January, sila kasano na nagsugod Bomboan? Masugod sila January, February, March, April. Until April kay manti ang ilang contract na end na siya sa sininga bulan sang Disyembre pag end sang 2021 no bumbupons kung sa diin sa garbage collection alone may contract na ang syudad sa Bacolod sa ila subong nga tuig 2021 sang 256 million. So kung i-divide mo inang 256 million bumbupons divided by 12 mga 21 milyones ang howling o kon koleksyon na nila sa basura. Amo nang ginabayran naton sa IPM Construction and Development Corporation no 21 milyones pesos sa sulod sa isa ka tuig. Bombo Pons, pamatian naton ang committee chairman sa Committee on Laws and Ordinances, Councilor Dindo Ramos. From January to April, okay, ang reason kaya yung mayor nga ng para may time for ang bidding, preparation sa bidding. Para to give time sa bidding para sa next year? Sa next year, ng mga December na na-approve ang budget. Repair sa mga bid documents and everything. So, dahil siya naman, wala na contract ang IPM or ang service provider na mag-collect sang so, alam mo sang law na ma-extend. Only for purposes of ng conduct na bidding na din. But sa moment sa Japan, the same terms and condition, including ang consideration na din siya ilang services. Pwedeng extend lang din ang kung for example, kung pila ka million siya na
i-divide lang sa 12 i-times sa 4 months kung na siyang consideration niya. Oo. Howling and management counselor na. O hauling disposal kag management Oo. and operation sa landfill. Okay. Ikaw ya counselor, how would you assess abis ang ilang performance ng APM? Damo ginapon kompleto. Yung product natural gimana pag even during the public hearing kasi nagkanda kita sa public hearing prior sa decision na isang sanggunian ko lang no ginelo yung namon sa ila na especially concern sa barangay Felisa siyempre clean up na daan ng ilang nila ang concern sa atin hindi man per cubic meter or per trip so gina-ayat silang i-perform nila ilang obligations under the contract. Pag i-address nila mga concerns ng mga agang muluyo. Oo. You are encouraging, Councilor, more bidders ang mag-participate sa bidding rather next year? Oo, ako ang muna siya para to give others the opportunity to participate sa bidding kahit kung basi yan lower consideration ng ilayang i-payuan sa sila sa Bacolod. At the same time, wala na kabalo natin security sa letter services. But as of this moment, why kita choice ay ang sa extension hindi man nakaparticipate in service provider no kung sino may ala contract with the city, ang mula na pwede ito ma-extend. And we cannot let other service providers avail of that no kasi extension din term with no existing contract extend mo lang the operation for the bidding. Okay. Ti mayo lang na bumbuan kung may mangisog no kay ti nangaton na competitive lang mo no so para at least hindi tabad madudahan daw kay ko wala na gid sa may magpartisipar basi bang mangin-house siya o ko kalokalong gwa sa bagay hindi ta man bi sila ma-discount gid kun isa lang kay ti idayunon man na Japon yung bidding no so kung bisan loan bidder ka so dayon gid Japon. Yes, Bongo Pons, no? That is why nga amo na ang gina-encourage diri ni Councilor Dindo Ramos nga mas maayo gid ya Bongo Pons, no? Nga may maintragid, no? May maintragid para damo man pilian kag mapaindis-indis man na sila mo kung sinong pinaka-lowest calculated at the same time responsive nga bidder no magluwas abi no sa IPM na nang fair ang ila sining pag-compete kung sino naman ang mangin masunod naton nga garbage collector at the same time mamaman ito Bomboponte no sa sanitary landfill sang syudad sang Bacolod. So, Bombopon, sa muni so far, ang update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ni si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos lang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Diba sa ato sa ring pagpalagad, amo na siya, no? Ang pahayag, kay reaksyon diri sa chairman sa Committee on Police Matters. Police Matters, I'm sorry. No, nagadula ko sa gulingon kay balo ko mo nagaskad tutunlan ko. Inibot guro sang mga sulay-sulay tama no. Chairman sa Committee on Laws, no, and Ordinances, no, diri makabaran sa bansang City Council, no, sa kay Councilor Dindo Ramos. Sa nasiling na, no, sa din makabaran Bomboan. Yan dapat to ang pag-encourage ni Councilor Dindo Ramos sa mga gusto no kapag entra no kay ti competitive bidding man bay no kung pila ang ABC o kung ginatawag na binga approved budget contract no sang syudad sa hauling kay usually ti ang hauling tag 9 months tag 10 months no ang hauling ti kung pila na dang ABC, ti mo na bid ka mo na o kag kung sino ang lowest calculated bidder da,
dira sa iya iga-award, no? Sa Bids Awards Committee o kon sang BAC ang ining howler o kon nga bangin howler, no, sang basura, no? Kabalo kamuti ang paghakot, no, sang aton sa nga basura, gin privatize na ni, no, nga paghakot sa aton nga basura ang slaughterhouse ta private man, no, kay kung isa may mga rason man abi na di ang city o Bacolod kay ti siling sa kon city yang manage ti daw kuan gid, no, daw palay-palay gid ta. That's why gani daw gin-encourage sa man gani ang PPP nga project, no, government and private, no, public-private partnership ang PPP, no, ginatawag. So ti balaan ta naman daan ang resulta legal slaughterhouse ta, no, dira sa bahin sa barangay 35 ti bisitahan ta dun magklaamo mo, no, Puerte Higco, no. So ti gin patindugan, nagpatindog, no, sa bag-ong slaughterhouse dito sa bahin Sandomanan, no, kag gin pa-manage ni sa pribado, no, but may siyempre may agreement ina, no, sa aton sa diri nga mga sa syudad, no, kag sa private nga contractor may ara ina automatic, no, sang agreement, no. So speaking sang aton sini nga basura, no, diri sa baybayin sang syudad ya sa Bacolod, siyempre, no, ang basura is the number one concern, no, sang kalabanan sang tanan naton, no, sang basura, no, as to abi sang sining ginatawag nila imakabaran nga proper waste segregation, no, naton ti kasimple lang gani, no, siling kang green biodegradable o kon madunot, pula, no, non-biodegradable hindi ka madunot, no, kami isa pa gid ka kuan ka color da nga ti kon i-identify naton ya makabaran, no, dira mahulog sa recyclable garbage, recyclable nga basura, meaning to say, no, pwede naton iya magamit, no, pwede pa naton ma-recycle, no, like sa sining mga containers, no, plastic man o kon lata, butilya, pwede ta ma-Japon, no, magamit kag ma-recycle naton, no, ang ina nga maklase sang basura, no. Pero sa nasiling ko na sa proper waste disposal, sa waste disposal pa lang, as far as waste disposal is concerned, dira pa lang yadaan yan, nakitaan ta na ang tawo yan, nagakuan mo, no, nagapinagusto na yan mo, no, nagapinagusto na yan haboy, pinsaron mo ini gani na notisya naton mga nagapanigarilyo bla, no, kundi ang filter sang sigarilyo ti masiling ta, although madunot man na, pero dasig madunot, pero concern naton dira ginahaboy tabla ina sa insakto, no, nga halabuyan. Sa mga nagapalagrilyo, ti way man sa sing daw ginatira gisa ko nano, pero ti ini panumdom na ni sa ila, no, ako magaboy man tani sang UC na, no, sang sigarilyo, kung pilto mo ubos na ng tabako da, no, so yaboy man sa raga kadapat nga labuyan, iba niya ti way na waslik diri wala slik dito munang nimo nila ti ano pagid makita naton sa mga panagani sa mga nagabaligya isda, no, tanan baligya utan, ti ang basura nga utan, no, kama plastic gina isa lang, ti diin dira ang proper waste segregation naton. Kung madumduman ninyo nagligad daw ginakuha naton ini mo, di ba daw ginaplano tanan ti ano mo kay naagyan ta pandemic kada tuig daw mo lang ginahimo ta gani permi, no, nga mahambal ta nga ti sa amo ni masugod na ta waste segregation. Ang sa kutob, no, sa diri sa hindi maka kuan, ang sa kutob sa hindi maka segregate, no, sang ilang nga basura di pagkwaon, ti daw ay man tabo na. Di bla, no, daw ay man natabo ti ginakuha man Japon. Kaya ni sa ulihiti na kuha na lang to nga ti ang segregation dito na lang kuno iya sa bahin sang aton nga sanitary landfill, no. Di ba, cell number 1, 2, sa cell number 3, tig sa sanitary landfill, pero do ginatago man gani, no? Ang sanitary landfill, hindi ba na gani nila mabuksan na sa publiko? Ano yan ang rason, no? Ano hindi man nila mabuksan na sa publiko? Man atom ng tanit as
members as ari kita iya sa kwan sa fourth estate, no? Obligasyon ta mag-inform sa publiko ti amo ning itsura ho, no? Sa aton nga kwan didto nga sanitary landfill. Nagamit tanin sakto bla kun wala. Daw mo na bala. Pero galing ti ambo ti ano mo kay rason kuno sang syudad, pribado pa kuno na dati paano na do na bakal naman sang syudad na. Amo lang na tatingal haton basi one of these days kamay pa, no? Bagay ti sang una pa man na. Pero matry kita liwat, no? Kung bala ti pasugta nagtati do ko ay naman kita sa may ginatago da. So, abi di ta pagsudlon dito. No? Sa sanitary landfill. So another thing, ganun ti siya naton iya makabaranti. Guni ang panguha sa basura, rambol na mo. No? Bisan anong ta kapanawagan to sa una, mga punong barangay, amo na lang ni tani ang paguda dira sa barangay ninyo, mga kagawad, no? Pero ti amo Japon, sa nasiling ko na ang basura, why Japon ginahaboy, no? Why Japon ginasegregate? Madunot sa hindi madunot. No. So, ti amo Japon dangtan niya, no? So hindi ta Japon mapatuman. So ti kabay pa nga ma-implement na naton ini kay ti paano ta sano ta pa ibi masugod, no? Masugod pag kita kon kita diri kuan na sang lumos-lumos na sang mga basura. Kagabalo ka mo the result of improper waste segregation. Gaway naton gina-insakto haboy, no? Ang basura dapat sa basurahan, no? Hindi sa bisan diin lang. So ang resulta sa niti bisan diin lang haboy nga parte sang syudad sa Bacolod, one of the major cause na, no? Ti syempre tawo way gaboy sakto ti mangin epekto sina magkaladto sa drainage naton, magtupa ang madamol nga ulan kadto sa drainage system naton kag, no? Magclog ang aton drainage system. Ti mag-ulan, no? Nagaalawas ang aton nga mga drainage, no? Ang drainage way gagi sa tamburong kundi ang tubig way gagi sa tamburong kundi nagagi na sa ibabaw sang highway ta. Isa man na sa marason kun nga no? Ngati nagadamo ang clog sa aton nga mga drainage system. So kung ma-perfect ta ini tanan-tanan sa ginpang-mention ko, no? So I think ti mangin kuan pag kita maayo pagid ang aton sa nga pagsinalayo diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. But ti mala na hatag ko lang ng overview sa mga observation naton, makit-an ta bisan din lang sa matag adlaw nga gapaglakaton kita, no? So ti ini hindi man siling nga dumay ginabasog ta kunano, no? Kay ato ti gusto ta man na i-correct, no? Ang insakto nga mapagsulundan kun tawag nga proper waste segregation sang aton nga mga basura. Kay sa ulihi ti way liwan nga basulon kita mismo. Iti improper na daan aton sa kag mismanage na ang pag-avoid naton sa aton sa mga basura. Kay kabalo kamo kung maayo lang aton pagkuan sa basura mga kuanibla ang mga tagas, no? Sa basura nga mga madunot na ma-convert na paganin into fuel mo. Ni kun maayo na gid ang aton nga kuan, kung maayo na gid ang aton nga pag-manage na, no? Sang sanitary landfill. So pwede ka convert into energy. Kay init na siya mo. Ang guwa sana kung may resulta sana kung nagatinumpok basura ang duga, no? Sang aton nga mga basura nga madunot. So wake up call ini sa mapuloy naton, no? Para hindi na ta maginulso so mga younger generations ta hindi mag-antos. So ti subong makabugtaw na kita as far as waste segregation is concerned. Oras sa Bobo Radio Bacolod Philippine Standard Time 50 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7. Diri man sa ato sa riga para tuntunan, no? Si Bombo din sa bika naka-standby man. Check naton mabalita nagikan sa bahin sang area, no? Sa Debakabaran sang Negros Occidental Provincial Capital. Ang amay sang probinsya Governor Bong Lacson nagbisita, no? Sa syudad sa Sipalay ang mas labi nga ginhalitan, no? Ni Bagyo Odette sang tilikdan sa Disyembre 16 kag Disyembre 17. No? So matapos mangidag tuig 2022, matapos mangidag tuig 2021, pero ti ang halit hindi amak dumduman ta Japon si Odette, no? Kaya mo nagkaramatay sa probinsya
pila na nagkalamatay sang Saturday. May report kita diri nga nabaton, no, from Dr. Sifar Gerhard kayan mga 45, no? Kung isipon mo mga 150 plus na, 143 I think, no? Ang napatay diri sa Negros Island. Na mautod naton bagod sang Bagyo Odette. No? So status ini. So isa-isahon tani karon iya makabaran, no, diri sa aton sa ding pangalagad, no? So check tanan sa bubo din sa bika ang pagbalik sa temprano sa supply sang kuryente, isa sa mga prioritize, no, sang gobernador sang probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Bubo din sa report, please come in. Bumupon sa matapos ang masobra sa kasimana no nga naglabay kang nagbilin sa kalitan diri sa probinsya particularmente sa Southern Negros no si Bagyo Odette nagpadulong no sa talikdan yang Biyernes no sa siyudad sa Sipalay alindi sa Bacolod no going sa Sipalay kitaan man sa gobernador no ang mga kalitan no along the way Bombo Ponso sa garon sa gyapon ti mga relief operation sige ni ang bulig yan nag-abot sa mga banwa nga nalitan bulig ikan sa probinsya bulig ikan sa national government bulig ikan sa pila ka mga pribadong individual ara niya bumpon sige na naproton sa kay Governor Lacson nga prioridad din la karon niya nga mapabalik na sa mas temprano nga panahon ang supply sa kuryente. Nakibala naman naton dako gid nga porsyon no sang from sa Hinubaan, Sipalay, Kawayan, no? Ilog ani do may nabalik-balik na ang 10% sang supply sa kuryente. Kabangkalan nakabalik man 10%, no? Area sa Nakasiliana ti may porsyon pa da nga wala pa sang kuryente. Sa San Carlos, Cagalatrava ang nabukid nga porsyon nga mga barangay nga napektuhan still way pagapon no balik sa kuryente bumupons no so mo panikaron gid prioridad sa aton nga probinsya aktually sa gobernador ti damo naman gani sa enforcement nga nag-abot sa probinsya ang mga team no from Sineco from Noneco ang mga team from Iloilo Panay na nga wala ya halitan gid sang lubos nag-augment adre sa atong probinsya no kay sunod sa gobernador hindi maglubo bumpon sa 200 tanan ka mga poste mo naglatumba sa southern part. Yes. So bunga tiyempo hindi mo paglaglogan ang tao nga hindi balik ang kuryente, no? Kay kung hindi mabalik ang kuryente inadlaw lang susperte ang kumod kay hindi ka kuti sang cellphone nila. Correct. Pinsaron mo ti amo na ning dadangtan tang bagyo pero no kuryente pa yung ginangasal sang tao ang biyayaw na Noseco, Noneco, Seneco pero why nila ginapanumdum ka nung isulod sa tiyan nila? Yung tigali mo po siga okay lang kung gutom ka o? Okay maguro kay basig bastante man ang ayuda nga nag-abot sila. Kali kay nahutan nang talisdakan ta. Correct no? Pagkaon anay kag tapos nito man ni mabasol yung mga mga cooperative sila cooperative sa to kay ibalaan ta naman kung ano ko dako ang damage mo. Pila ka gatos ka kuryente ka poste sing kuryente kala tumba hindi na madali-dali nga isa, dua, tatlo, apat ka semana hindi na madali nga mapatindog kay iban bumupos gani sa mga nabukid po nga porsyon no sa nga mga banwa dira kag atubla bupos ang isyu nga may isa ka landowner nga di mo pasulod to siya property para magkayot ani sa main line to sa kuryente suno kay Gov Lacson do na sulbar na arrange na laguro na ariglo na nila tigas ng duta nga pwede na masudlan ito sang team sa mga naton lineman para matindog tuluwat o kung mapabuta luwat sa poste bagod na tumba. So isip-isip gani ni Gov Lacson kinato gambal niya ba si mga 1 month and a half pa no kaya mabalik ang full supply ng kuryente particularmente sa siyudad Sipalay. No, kay Sipalay, biskan on 5%. Yan, way pagkidya makabalik to sa supply ng kuryente. Bumpon, so magkaya isang ligat to report nga ang probinsya, nagpanagtag na to, nagpulam sa mga portable generator sets
sa mga banwa. No, ginapamtang sa mga disaster office nila nga ang mga pumuluyo nga gusto mag-charge sa ila sa mga gamit, pwede sila nakakadto. No? Cellphone, chargeable flashlight nila, mga emergency light nila, no? Pwede nila ma-charge kung adlaw para magamit nila kung gabi. Kaya so para mo pa lang ang means mo, kaya dako dyan, no? Ang halit tapos ang kuryente, kaya kung malabupos kung wala ka kuryente, may mga refilling station, maloni kung may ara sila golingon nga generator, kaya maka-operate sila, maka-produce sila sa drinkable nga tubig. Kung wala ko ulat ka na sa mga bottled water o kung mga purified water na ginadala, ginahatag dira sa inyo. No? Importante gid ang kuryente. Naman ang isagid sa ginatagaan karon nga prete kun dasunist nga mapabalik kini mo tani gusto sa aton nga gobernador. Apang ti suno kay Governor Lacson nga ti sa kadamuon no sa nya poste sa kuryente kilatumba hindi ini madali-dali nga mapatindog no kag mapabalik ang supply tuliti sa supply po sa main supply abel sa supply ta sa Panay halin sa Cebu halin why man niya problema mo hindi ka northern part kanil jais na di ba ang problema lang ining mga poste sa mga banwa kay tin alalam da karon pasudlan sa supply sa kuryente kung may tumba patang mga poste kuryente kung mapumulo so antes sina pabalik ang supply dapat ining mga nagkalatumba nga poste naghilay nga mga poste nagkalotod nga malinya sing kuryente dapat mabalik ni anay para makasulod na direkta ang mga supply security. Magluwas na mo po sa mga poste. May mga balay pa yung mga koneksyon nila. Kalautod man mo. Kalatumbahan sa kahoy. Nagkalatupan sa kahoy. Inaiyay pang balik pagid ba? No? Ang mga linya sa from poste to balay. Mo pagid ng isa pagid sa Liumton. So madalawig-lawig pa. Basta bulan sa Giniro. Bulan, di pa makabalik gid full ang supply dito sa Southern, particularly sa Sipalay. Pero sa gobernador, nga mo ginikaroon na nangin ginapa-prioridad dya nga sa mas madali nga tiyempo na mabalik ang supply sa kuryente sa southern part sa probinsya sa Negros Oriental. Mga bulig niya bumpok sa wide problema niya kat sige-sige na niya. May nag-abot na bulig, ginadulungan sila dalin sa pagkaon, dalin sa tubig. Why nasang issue to nga may pinilian? Why na? Diba ko sa total, di ko blang mo kalamidad, mamunin ko sa doon, hindi pa madulang mo na blang mga senaryo, na daw ginauna lang malapit sa luwag. Ay bagay sa Pinoy, kasi mamuna daw, hindi, hindi malikawan pumpons, kundi gani mabulabog, daw hindi man magaan sa nga priority. Pamasin ito sa ligad, bakit ambar sa ito gobernador, ambar sa ito provincial administrator, nga equal ini ang pagpanatag, panagtag sang bulig. Sa mga nalistan, na halitan sining bagyo no kag isa pa bumpos kang bagina ni Gov Lacson nga priority pagid ni ning mahatagan sang financial ng bulig ining mga nagkalaguban sang balay kaysa ikuno may era initial karon nga pundo nga pwede mahatag tag 5,000 pesos sa mga partially damaged nga mga puluyan bumpos magluwas tong 50 million nga supplemental supplemental budget sa probinsya nga bakal sa mga construction supply nga ipanagtagman sa mga banwa kay syudad para itagtagman nila sa mga pulo nila nga nagkalaguban sa mga panimalay bombo funds. Pamatian ta si Governor Eugenio Bong Lacson. Basically, the concern really is power, the whole of Southern Negros. And 200 main posts actually fell. But we are already now receiving help from electric co-ops from Iloilo. And electric co-ops from within the province are also sending men to help raise these fallen poles. And that issue about one owner not allowing the entry has already been resolved. So that's good news now. I was told baka it will take another month and a half for the Southern Negros.
But dito naman sa Noneco, it's only Calatrava and San Carlos Mountain barangays that is not energized, but they said in a week's time, fully energized na ang Noneco. I think the same thing also with Seneco. Sa upper areas na lang ang wala pa nila na energized. So, electricity, some food packs, and of course water. No, muna man ang Now, as to building materials, I've already asked that we will have an emergency purchase for the 50 million that we have approved. And we are now awaiting NHA for their initial financial assistance for partially damaged houses. Now, we will have to start with the partially damaged houses because NHA can only give, I think, 5,000 per damaged house. So, if you are totally damaged and you claim the 5,000, next year you cannot anymore claim for the totally damaged house, no? Which I think is a bigger amount. Doon po sa mga ang portion kita na sa pagpahig ni Gov. Lacson after nga tis nito sa nagligad nga Bernes, nagpadulungin siya tubtob sa syudad sang Sipalay para makita niya di personal ang kasabagay sa mga dalan poste naman sa buwan nagkalahapay. Ang aton nga probinsya daw ay nagpanawaga probinsya tasang bulig o plan bulig sa Southern Negros. Ara bumupon sa ligat di buta kay Gov. Lacson sing kote bagyo to Huwebes, Bernes pagkasabado, no? Ang gusto magbulig kung maibulig sila bumos pwede nila madala sa opisina sa PSWDO. No, sa gusto mo magbulig ka dala mo da kay bilay mo na da pwede da or da sa aton kapitol sa may main entrance sa may steps da, may security da, pwede mo da may bubilin, may kitaan na to kada adlaw, may ara da ang mga tubig, bottled water, may mga clothes, used clothings, ng ara-dira. Pwede gid nila madala bumupons kay ang atong nga probinsya, adlaw-adlaw may ginadala nga mga tubig, another nga mga relief goods going sa southern part sang probinsya. Naara na si Gov. Lacson nga pwede gid nila dira kung gusto man nila nga personal niya bumupons nga idalon, pwede man nila madala dito kung nila gusto nga LGUs ihatag, i-coordinate nila sa LGU. No? Kaya dito nila dalon. Kay aton nga relief center naton ara sa kabangkalan mo. No? Para mas mahapos na lang from Hinubaan, Sipalay, Kawayan, Ilog, mamalapit na nga lugar sa Southern Negros, nga magkuha sa ila sila nga bulig, no? So sa di pa sila makuha sa kapit sa PSWD office, no? So sa may hospital, na Psycho Lawrence Hospital ang aton relief center para sa mga LGU sa southern part nga maposta lang magkuha sila sa mga buladlaw arada mga bugas kon sa pila ka LGU gusto magkuha sa bugas kuha nila dira record na buong punch sige lang gapon pwede sila gid makapadala hatag sila bulig para sa nilisdan ten Coast Guard kan ibong possible pwede man Coast Guard tada daw panawagin na pilamat ng ligad nga kun mayatag pwede man naman to sa Coast Guard office sa Banago kay dalom na to sa Coast Guard sa mga LGUs nato natong down sa southern portion sang probinsya sa gabay pa na hindi na maglabot pa isa ka bulang tunga kun pwede man lang 1 month na lang mabalik ang supply ng kuryente sa southern part mas maayo kay daw amo giniginahangla sa aton makoturan ang normal nga supply sang kuryente Bombo Ponds. So mga pinaka-latest update nato mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippines sa right time, 5 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa gabi. Walang latest sa sitwasyon man, report ikan sa probinsya sa aton nga gobernador. Gobernador Bong Lacson nga nagabisita personal man dito sa Srad sang Sipalay. Isingit ko lang ni bala sa mga kabanante ari naghatag kita condolences extend condolences sa pamilya kabalo kamo dito sa bahin sang sa Barangay Tugas sa Tanhay City Sitio Lomboy Barangay Tugas sa Tanhay City, Negros Oriental. Ang lineman sang Noreco Negros Oriental Electric Cooperative ang napatay
sang Christmas Day gid mismo. No, that's December 25, 2021. Nga ti naga-fix siya sa electric lines sa pag-restore sang power sa nasabing nga lugar. No? So naghatag kita sang condolences sa family ni Sir Ronald Gallarde, 31 anyos kag trimmer sang Noreco sa Tanhay Sub-Office. Nag-try sang i-restore no ang power sa area mga alas 6:15 sang gabi. No, sa isang accidentally nga na kuryente no sa live wire. Samtang nga nagatap sang service drop wire. O, tigita nyo, muna ang ginasiling ko bilang risgo, no, sang aton nga mga linemen, no, engineers, no, sang Seneco, Noseco, Noneco, no, kagano pang mga electric, all electric operatives, no, gati sa kung nabalaan nyo lang, no, sa didiri makabanan, so kanong kabudla ang trabaho nila, kay iskas ko nisang Sabado mo. Nasa ingkoti lang kamoy ya, no? Makabuyayaw sa Seneco, makakadto sa tatapan sa Seneco, sang Noseco, sang Noneco, no? Kapag salingati i-exercise ang right nyo, yes, no? We can exercise our rights, no? At any given time, any day, no? Bisan din lang, pwede kita ka-exercise ato sa right. Right nato na as consumers ng Seneco nga magpangakig sa ila. Pero ti panumdumon taman nga magpangakig kita, no? Di man yung makapasakit sa palamatinan sang iban. Iti may lang kung makontrolar mo man yung iyang kaugalingon na kainit sang ulo niya. Karo kung makabati sa mlain nga tinaga magtagring dulunggan niya to, no? Tino matabo. Oh, siyempre mangin worse, no? Instead nga masolusyonan tang problema, no? Gin palala pa. Do mo na bala, no? So power lang niya nadula sa pila ka mga porsyon. Pero mabalik, gid na, no? So, isa kasi man, the most. Nga magbalik, ina. Ng power, pero di sa aton sa Bacolod ba? O ti, damo-damo, gid ligad, mareklamo na nga mabuyaw ko no? So, power, kay ti, ambal sang gobernador, sa probinsya sa Negros Occidental, ti, pahayag sini nga pasolbihon, nga ti babalik ang power, no? Ti importante gid man sa aton sa siring nga matinyon ang supply sang kuryente. No? So ti panumdom lamang ina, no? Kay ti nagadali gani kita, no? Nga consumer lang kita, no? Although gabayad man ta sa gina-consume naton, pero ti lang taon ta man na, no? Ang kadelikuduhan sang kabuhi o risgo sa tagsa kumakulingon sa lineman naton, nga tagsa kami electric cooperative, ti may napatay na. No? So, ti amo na, no? Tuntuod na baganihan na kay ti kamuyo, okay lang kabuyayaw, okay lang makabuhi sa istorya, pero natawan nyo bla, no? So, kabuhi man ang ginataya sang aton nga mga linemen. Oh, so hindi ni matapos na Disyembre pero sa Bacolod, no? Hindi matapos sa Disyembre 31 tuig 2021 kag mabalik tanan-tanan supply di. Oh, sa aton. Oh, so toldo subong lain nga mga tiyempo, intindihan ta, no? Ang inyo sining kuan nga pawatsagan da nga hindi ka mo kuting isang cellphone nyo, hindi ka mo ka-post sa Facebook, hindi ka mo kalantaw sa kunano makaladlawan da. Hindi makumpletong adlaw nyo, no? Pwede man taguro makapang-charge kung sino may libre da subong. Bisan especially sa Southern Negros may mga libre nga charging, Oh, di na lang kita anay no? Siyempre, ti anhon ta na kaya mo na ang natabo. Ti basulon ta sa Odette, when naman ta mahimo. Oh, kay ti nagalipas na to diya sa aton. So, muna halit niya lang ya ang ginadumdum naton. Sige, 10 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 8 sa gabi rin sa aton sa ring pagpalagad. Check ta na, no? This time si Sir Jeff Benes Lagos ang aton sa ring correspondent, international correspondent dito sa bahinsang Rome, Italy. Diri naman subong niya sa aton nga segment, no? Ang New Year Around the World. Kaya natapos ng Christmas, since yesterday, ang New Year Around the World naman ang aton nga subong, no? Ginahibalo, no? Sa aton nga sa mga kautor. So, surahan kita sa kung ano ang mga celebration dito sa Rome, Italy sa New Year Around the World. Stand by! Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents.
Kadto naman kita sa Pungsod, Italy. Paano naman magselebrar sa New Year ang mga taga Pungsod, Italia? Ang Italy o kon Italian Republic nga yara nahamtang sa Mediterranean Sea sa Southern Europe may nagapangunang relihiyon nga Christianity o kon 80% diri ang mga Kristiyano. Rason nga madinuagon man kagarbuso ang ila New Year celebration, ilabi na gid ang pagusto-gusto nga firecrackers. Italians love their holidays, ilabi na gid ang ila pagsugalaw sang bagong tuig. New Year's Eve in Italy is one of those holidays. So if you like fireworks, you're in for a treat. Ginadugukan man diri ang New Year's Eve fireworks sa Coliseum sa Rome nga amo ang capital city sang Italy. Sa dugang ibalo kung paano magsaulog sang bagong tuig, ang mga Italyano aton may kaupod ang tumandok sang syudad sang Talisay nga didto na karon nagatrabaho kag nagapuyo sa Roma, Italia, si Sir Jeff Vinas Lagos. Buon ano, amo ini maghambal sang Happy New Year sa official language sang Italy nga Italian. Anticipo Felici Anno Nuovo o kon Advance Happy New Year gikan sa Pungsod, Italia. Sige, no, ba? 13 minutos. Nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Buon na ano, Sir Jeff Vinas Lagos. Advance Happy New Year sa imo. Sir Jeff, welcome sa Bombo Radio Bacolod. There is libre si Bombo Ponce ni. Good evening da sa inyo, Bombo Phones. Kag Happy New Year sa tanan da sa taga Bacolod. Kag probinsya sa Negros Occidental. Yes, sir. Salamat gid sa siningan time, sir, no, about the Rome, Italy. About speaking sang Rome, Italy. Sir Jeff, ano ang mga balantayan naton sa sining pagsugalaw sa bagong tuig dira, no? I'm sure nga ti very colorful man ang pagsugalaw sa bagong tuig kag mas exciting. Pwede man kami maistoryahan dira, Sir Jeff, sa inyo sa Rome, Italy? For the meantime, Bombo Phones, gawlat na ng aga schedule mas sa para sa New Year bilang schedule mas ni Pope Francis sa December 31. Okay. Pero ano siya sa sulod sang sulod sang Vatican Church bala. Yes, sir. So mga anong oras na, Sir Jeff? Mostly na yung mga sa mga 5 PM. No. Umpisa na sa 5 PM. Sa December 31 na, no? So, no, doon to naghalog-halog na kamo dira sa subong sa room, ano? So, mga ano kadamo nang ginapanagutan, sir, sa misa nga ginapatambong? Ang pwede Bombo Phones, ang makasulod sa Vatican, sa Vatican Church, depende sa depende sa makabil siyang ticket. Pero kung hindi ka man kaabil, kung may may tawag may bakante pa bala, pasudlan man lang nila. Kaya normal na din normal naman din ang gawi sa mga tao di Bombo Phones. Okay, no? So, ginapamuran ini sang misa, no? Sa 31 sang hapon, no? So, ang botsilingon sa naguro sa may ticket para nga makontrol ang tawo, no? Kay ti compare naton sa ordinaryo nga way sang COVID, tigalalawas gani mo, sir, bisan din ka lang simbahan, no? Sa karon nga simple yung Bombo Phones daw ang mamo manggapon na nga ginakontrol manggapon pero ara naman sa mga tao di siguro kay kami din. Kunara kami sa sagwa sang enclosure area di sa mga sagwa area sa mga kabal mga ara namin sa sagwa kusubong sa karon no. Hindi pwede ka man di ka mas. Depende na sa mga tao na ma-wear siya sang mask or ano. Pero kung sa sulod kay gidya may protocol gid nga ma-mask kagid. Ma-face mask kagid. So 80% dira mostly mga Katoliko gid, no? Kaya madaga aton nga sa tupapa sa
bahin sa Vatican, no? Pag siling ka Rome, Italy, Sir Jeff, pila gani na sir ka kadto ka sa Vatican? Alin sa Yes, alin yes, sir. sa ano? Ang mga ano lang bumbo po sa mga 5 minutes to 10 minutes depende siya no traffic man siguro nga ano. Pero kay kalapit lang di sa amon kaya Yes. yes. Center sa ano. Kung kaysa gani siling mo tuligad, ginabike mo lang, no? Po pa na bike ko lang kay lapitan na lang di sa ano mo sa Coliseo pag sa ano sa siyawag nila. Okay, okay. Sige, no? So, muna sa misa, dira, no? Sa Vatican. Sir Jeff, asto sa mga, sa celebration, sa New Year, like, sa, for example, pag sa patak 12 midnight, no? New Year na, no? So, bagong tuig na. Goodbye, 2021, welcome 2022, no? So, ano, sir? So, may mga countdown bala di patigayunon, outside, or advisory nga, sa balay lang iabi kita, telepon kita lang kita iabi masugalaw sa bagong tuig, Sir Jeff? Diri bumbukon sa hindi lang mag-ulan bumbukon. Gakon kami di ka countdown, may countdown din ano sa 31, may countdown din kaya. May isa din sa kalugar na halos ang ara ng mga artista, mga Italian actor actresses. Doon sila mga ano, doon sila ma-countdown. Depende na sa ano, depende man na sa imo yung makadto ka man to. Isang last year, nagkadto kami sa isa man ka lugar balangad daw ang tawag na Circo Maximo. Ano to, sir? Ano nga lugar to, sir? Circo Maximo. Circo Maximo. Circo Maximo. Okay, okay. Mali open field siya balitanan ng activities daw ginabutang bala may mga important may mga concert or basta tanang activities nga dako na siya kan mo nga open field siya daw bonds. Idadaan ginabutang ano ang mga sampo sa last year kami nag New Year's Eve sa ano sa Munagar. So, ka mo, sir, nga magpamilya, makadto man na, sir, sa 31? Oo, makadto kami to. Ano kami sa mga fireworks display nila. Kay, daw diri ko nun, sir, sa Italy, ang garbuso nga mga fireworks display, pila ihang kamilyon ang balor sa fireworks na, sir, nga ginabuyan sa kawaan sa 31 sa gabi man? Wala ko idea. Pero damo, sir, pila ka oras na? Mga at least mga 30 minutes siguro bumbukon sang konsina kaya ara tanan ang ano mga kung sa program importante na tao wala mga VIP ara tanan sila Okay. I see, no? So sa Circo Maximo mga pilang allowed sini, sir, nga makakadto dira ka individual? Bali open siya bumbukon. As in nga masulod guys, sulod kag mga adto gid aya. Kay kun sa mo may daw ano siya blan na hindi man tawag nga ano. So daw na ang sa dalom open siya tapos sa baba pwede mo pa gid makadtuan kay sa tunga sa left kag right side na. Daw ano siya ning dalan siya bla sa mga salakyan. Isa ara sa tunga. Okay. Nga ano daw na konsebla daw na napadalom sa ang laba nga dalan amo man ang laba sang tawo da nga ibutang. Plus pagid sa babaw pagid sa may roadside. Mga at least mga kuno siguro mga 100,000 siguro na bumbupon. Grabe, no? So damo kay gali, sir, no? Bagay ti duay naman niya sang kuagi subong kay sa limugin na nubo ng kaso ninyo sang COVID dira. Pero magluwas sa face mask, i-observe ni Ayhan, sir, ang physical distancing or social distancing? Ang sa diri bumbupon kay ang nakita man namon din ano ang sample sa mga autobus sa mga train. Wala na basta may mask ka lang, may face mask ka lang. Galit ara na sa tawo bumbupon sa diri nga kwan. Ang ila diya nga pag-intindi naman niya ara na sa tao kaya mostly fully vaccinated na din. Sa population, total population, mostly vaccinated. Kaya third dose kami din, ara na sa third dose.
ara na kami sa ang ara na sa mga 17 years old above. Tapos ang 17 years old to 5 years old, ginabaksin naman na di. Okay. Vaccinated na sila. Wow, may galing nga balita na sa inyo sir kay majority sa population is fully vaccinated na. So diriya sa aton 70% lang ginalabot na din, no? Iban